Rest house nga pwede marentahan. May mga oras nga nagakatabunan sa fog kag mga 45 minutes to 1 hour lang nga drive halin sa Bacolod City. Ini ang aton katuan sa sini nga episode. Gusto mo, kamo lang niya sang imo nga pamilya o kon barkada ang tawo sa balay nga inyo ginabakasyonan. Gusto mo, may swimming pool. Gusto mo makakape nga nagadapya lang ang hangin. Gusto mo matugnaw. Gusto mo ara ka sa bukid. Kag, gusto mo hindi sado kalayo. Nagapinagusto ka lang yain. Pero, pwede gid ina. Halin sa Bacolod City, mga 45 minutes to 1 hour nga drive. Pwede ka mag-via Circumferential Road, lusot sa Barangay Kabug, guwa sa BJMP kag sa Barangay Tabunan sa Bago City. Rekta ka na sa Crossing Mining kag saka na sa Maaw. Ang next nga barangay, Barangay Mailom. Dili lang ini sa Mailom, sementado ang dalan pasaka kag sa higad lang gid ini sang dalan. Ini ang Lovelia Campsite. May parking space para sa duha ka mga salakyan. Pagsulod mo, una nga matawag sa imong atensyon ang A-type nga rest house nga may yara pa sang dipping pool sa gwa. Sa kilid, may grilling station nga may dining area. May kitchen man nga kompleto sa mga kitchen utensils. May shower room kag CR. Sa sulod mismo sang A-frame nga balay, duara ka lang sa cabin sa ibabaw sa kabukiran. May katri sa idalom, kag mayara man katri sa ibabaw. May kaugalingon man nga banyo sa sulod. Kag, ang ini nga parte sa cabin, pwede mabuksan kag overlooking ka na sa kabukiran. Pagbugtaw mo, pwede ka magkape samtang gina-enjoy ang view sang palibot. Trip mo biya magsungka, bagang pang bingo, pwede dire. Guys! Ang pagda guys! Sa idalom, may swimming pool kag may tambayan. Pwede makaset up sang tent. Ang manami pagidari, kay sa idalom lang mayara sang sapa. Mapati ano pa ang hunis sang tubig, nga amo ang makahatag sa imo sang complete relaxation. Ang manamit na rin sa iyang swimming pool, samtang naga-swimming ka, ang imong background, ang kabukiran. Kagunapon, makita mo mismo nga ang bukid nagakatabunan sang fog. May mga oras nga naga-fog ang palibot, kag may tion man nga halos natabunan sang fog ang balay. Pwede mo ini marentahan ang bilog nga area,
including na sa balay, pati na ang swimming pool area for 6,000 pesos, good for 8 persons, kag additional nga 50 pesos sa kada exceeding person. For more details, pwede nyo ma-chat ang Facebook page sa Lovilla Campsite. May harap man sa caretaker nga maka-assist sa inyo para hindi ka mabudlayan. Quick weekend getaway o kung bonding ang ginapangita nyo. Ini ang lugar para sa inyo. Kinanan pa magpakalayo-layo kay Mandiri pa lang sa Negros, bastante ka na sa mga matagom nga lugar pero sa lamang diri sa Barangay Mailom sa Bago City. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Rooming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Ulupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kang iniang Tripping Rooming!